Mga kababayan, huwag nyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto. Sige, linawin natin. Ano ang 911? Ang 911 ay isang facility na pwedeng matawagan ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Libre ba ang pagtawag sa 911? Opo, libre po ang pagtawag sa 911. Pwede ba kahit walang load? Yes po, libre po tumawag sa ating 911. Gumagana ba sa lahat ng network? Opo, ito po ay gumagana sa lahat ng network. Bukas ba sila 24/7? Yes, 24 hours. May sasagot sa inyo sa 911. Ano ang mangyayari pagkatapos kong tumawag? Pagkatapos pong tumawag ng ating caller, ito po ay kaagarang idinidispatch natin sa pinakamalapit na police station para po matugunan ang emergency call. Totoo bang may kota sa emergency calls? Wala pong kota ang emergency calls. May 911 ba sa buong Pilipinas? Yes, covered ng 911 ang buong Pilipinas. Kumusta ka? Ano ang nararamdaman mo ngayon? Maaaring ikaw ay masaya, malungkot, galit o nangangamba. Kahit ano pa man ang iyong nararamdaman, okay lang yan. Hayaan mo ang iyong sarili na madama ang mga emosyong ito. Parte ito ng iyong mental health. Sabi nga ng mga eksperto, ang mental health ay ang estado ng iyong mental, social at emotional well-being. Ang mental health ay nakakaapekto sa iyong pag-iisip, pakiramdam, pagkilos, pamamahala ng stress, pakikipag-ugnayan sa iba at paggawa ng desisyon. Ugaliing alagaan ang iyong mental health. Ingatan ang iyong sarili. Para sa iba pang mental health at self-care tips, i-download ang Lusog Isip mobile app at bisitahin ang iChoose website. Care for yourself, care for others. Lahat tayo nagkaka-stress. Yung iba, nakaka-move on agad. Yung iba, hindi. Ito ang ilang palatandaan na serious na siya. Loss of appetite at insomnia. Kawalan ng ganang mag-work o mag-aral. Kawalan ng interes sa mga paboritong libangan. Paggamit ng dangerous ways bilang coping mechanism, gaya ng alak at droga. Your mental health is just as important as your physical health. Follow us for more tips and updates at i-achieve na ang 7 healthy habits para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning! Welcome na sa aton sining programa nga nagadulong sang mga balid impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo ula sang liwan kundi ang Ilonggo Cops on Air. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayan Emanuel Rasalan, kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Lando Aranyo, bangin ka po ninyo sa subong aga.
no, ang aton sining nga mga, of course, there is a public information officer, no, there is sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaalwan ni Doc Ramil Oy. Sa aton sining nga technical side makabinan, we have aton sining nga world-class technician, Staff Sergeant Christopher Tope Dignadise, kagaraman no si aton sining sa mental health naton no nga mag-lecture na naman sa aton subong aga. We have Police Corporal Princess Ruth Margaret Istabilio. Ako namang inyong anchor, Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Kaga ko naman, Kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. Happy Tuesday morning, everyone. Yes! Kamusta nyo sining Martes? Kapisik-pisik ka mo dira. Kamusta ba lang ginatinan nyo nga concert kagabi dira sa Banwasang Gimbala, Iloilo? Oh, yes. Buwas sa Kabalikat Vincent, may kaupo nato ng hepe no, sa Gimbala Municipal Police Station. Angot sa ila sining selebrasyon no, sa nagilapit nila sining kapistahan. Kado nga naman sa Banwasang Kabatuan, Lambunaw, kag subong man sa Ahoy, Iloilo. Di, buwas Kabalikat Erwin, expected na no, nga may mga litson kita diri, may mga apretada, sersyado, kalderita, no? Excited. Buwas, 10 na gali, no? 10 na buwas mo! Gali, no? Bispiras lahat, tarad lang gakartumba, baboy yan, kag karne. Yes. Roman Kran, open mo kami diya, no? Tama, kaligwa, mapertahan diya, 6 feet diya, kataso na. No? Welcome again, no? Inyo, tarang mga blessing, Roman, no? Kabalikat Erwin. Pinsan, we binakitagali sumong, no? Sa bulan sang Setyembre 2025, yes. Kaga pila na lang gani, kadlaw, Kabalikat Erwin. 107 na lang. Amen. City Diaz na lang, Christmas Day na. Dasig lang. Kagang aton sining Christmas. Speaking of Christmas, Kabalikat Vincent, no? May parar kitang Christmas song lang. Para ma-feel ta na ang ma-feel ta na ang ambience mo, ambience ang Christmas. Yes. Grabe, Kabalikat Vincent, no? Kung aga mapatyaga nato ng medyo medyo malamig-lamig ng chimpo nato ng Kabalikat Vincent. Yes, Kabalikat Erwin. Ma-feel ta na ang nagadulong aton nga Ayoy, mapasigag litanan. Sugat na grosa. Sige lang. Grabe. Dito, automatic yung Kabalikat Erwin. Yes. Okay, may kaman sa Kabalikat Vincent ang ato sining switch, no? Abit na Christmas tree lang, Christmas room na nagali sa buong Kabalikat Erwin. Anyway, no, pasensya gino ko medyo na delay ang aton sining live, no, kayo nag-visyo naman or nag-update siguro si Meta Kabalikat Vincent, no, kay health problem. Health problem sa internet. Paano naging problem? Kaya ang face ato nang nag-visyo ako. Okay, no, pasalamat kita, no, kay nakabalik na kita Kabalikat Vincent. Yes. Kagina, no, medyo 30 minutes, no. Aton sining pagulat-ulat, no, kay siguro nag-update aton sining Facebook, no, or kabilugan Kabalikat Vincent, no. Kay okay man aton sining internet, okay man ang electricity, kag si Facebook lang gid, no, ang nagpa-delay. Kag siyempre pasalamatan gyapon naton Kabalikat Vincent kay sa gyapon or kay ngagaw kita Kabalikat Vincent. Yes, correct kay Kabalikat Erwin, no, kagaro na feel na naton, no, base sa aton sining music, no. Yes. Sa aton sining background music, no, ma-feel ta na ang essence, no, sang Christmas Kabalikat Erwin. Siyempre ang center dira, no, aton sining mahal nga makako, no, which is ngati the Lord Jesus Christ, no, sa Sinto City na lang dasig mo lang inadlaw Kabalikat Erwin. No, pero sa subong aga no, hindi kita magpadugay-dugay pa, no, kay bala naton ni very much excited naman no, ang officer in charge sang Balasan Municipal Police Station Kabalikat Erwin. No, kay may pasudlon kita nga phone patch interview, no, sa aton sining resource person, no other than Kabalikat Police Lieutenant, no, soon, no, to be Police Captain Lucel Macaroncio, no, regarding sa isa ka successful drug bypass operation man, no, Kabalikat Erwin sa kahapon nga daw, no. Yes, Kabalikat Vincent, no, kag siyempre why naton kalipatan na Kabalikat Vincent, despite sa aton sining kasakuon ng aton sining mga operational accomplishments. Correct. Kag isa na dira nga kampanya naton na kontra illegal sining droga Kabalikat Vincent. Yes. So this moment Kabalikat Vincent, no, mangin kaupo naton ang aton sining okay, dali lang kita Kabalikat Vincent, no, kay redaya na naton liwat. Ano to? Okay, na-interrupted kita nga lang aton sining phone patch. By the way, Kabalikat Vincent, no, isa naman ini kadakong accomplishment sa aton sining mga ilukaps, no, diri sa probinsya sa Iloilo, kagining Banwang dan Kabalikat Vincent, no, Banwa sa Balasan, no, way man nagapauli. Sang ila sining mga accomplishment angot sa kampanya nato, no, kontra illegal nga droga. Sa ngalan plang Kabalikat Erwin, Balasan, kung yung gabalas yung accomplishment na. No, Kabalikat Erwin, no, kagabalas man nga aton dira nga mga tourist spot, no, tamo sa mga lalagawan dira mga kapinan sa norte nga bahin sa probinsya sang Iloilo. Ara na. And of course, Kabalikat Vincent, no, sa second part kini sa aton sining program karon, no, first part ang mga operational accomplishments naton kag mga balita impormasyon. And then sa second part is main kaupo naton karon, no, si Kabalikat Princess Margaret Kabalikat Vincent. Yes. Princess Margaret.
Mrs. no? Estabilyo, gali wala. Okay, kabalikata Princess Estabilyo, kabalikata Princess. Kabalikata Princess. Kakadula na lang ko. Anyway, no, yan sa piyak linya, kabalikata Princess, kabalikata Vincent, and kabalikata Tope. Yan na sa piyak linya na aton sining gwapahon, kag mapisa na aton sining hepe. Dara sa banwasang balasa na ililong wala sang liwan, kundi si kabalikata Police Lieutenant Lucel Macaroncio. Ma'am, good morning, ma'am. Welcome diri sa aton sining programa Ilong Hookups on Air. Kaupo nimo sa Subong Aga, kabalikata Win and kabalikata Vincent, ma'am. Good morning, ma'am. Maayong aga sa aton mga pagpalamati ka viewers sa Radyo Ugyon. Kapi kag balita sa bugos nga pumuluyo sa Western Visayas kag sa inyo kabalikat Erwin kag Vicente. Yes, ma'am, no. Thank you so much, ma'am, for this morning, no. Sa ginatag mo naman nga tion sa aton sa Subong Aga. Kaga ni ma'am, no, isa ni sa mga very excited gid, no, ang aton sini nga mga live viewers and listeners sa Subong Aga. Kay ang aton sini nga balasan ng PS, no, ang naka-deliver naman, no, sang isa naman ka significant accomplishment, no, regarding sa isa ka successful drug bypass operation naman naton, no, nga ginlunsar, no, sang nagligad lang gid lamang nga adlaw. So, ma'am, no, for the information sa aton sini nga mga tagpalamati, no, lakip na, no, ang aton sini nga mga live viewers sa Subong Aga, especially, no, sa mga pamuloy naton dira sa may banwasang balasan, sang Sanugid bala, no, to be exact, no, ining paglunsar naton sa aton sini nga operasyon kontra illegal nga droga, mga ano bala ni oras kag sino bala, no, ining alias nga involved sa sining pagduso kag paggamit, no, sa sining illegal nga droga, ma'am. Kabalikat Police Lieutenant Lucel Macaroncio, ma'am. Bali kahapon sa hapon mga 25 PM sa upod ng aton PBE Team 3. Ato na tigayon nga nag-albas si alias Intong, 23 years old, ng Balasan, Iloilo. Okay. Kag pila naman ni kagramo nga aton sini nga natigayon nga recover, ma'am, sa iya sini nga posisyon, ma'am? Kita naka-recover siyang 69.7 grams of suspicious shabu with standard price of 473,000. Malapit gali tunga sa milyon kabalikat Vincent, no, kung natigayon na ning mabaligya ang yasining ang na-recover naton sa yasining nga posisyon. Yes. Ining si ano, ma'am, ining suspitsado bala naton, ma'am, is tumandok mismo, ma'am, sang banwasang balasan, ma'am? Bali tumandok ini sa Purok Maya. Maya Pula, Barangay Maya, Balasan, Iloilo. Yes. Gabi nga, no, Maya Pula, may barangay gali na, no? Tapos, ma'am, regarding gali sa, ano, sa regarding ni ma'am sa aton sining pag-monitoring, no, before naton gin-launch, sining bypass naton, ma'am. Mga pilaman bala, ano bala kalawigo ning aton sining pag-surveillance, no, sa sining suspitsado, ma'am? Bali, almost 1 month natin ini siya nga monitor nga nag-engage siya sa international. Kag ano ning permanente nya gid nga trabaho, ma'am, sa aton sini nga suspitsado, ma'am, kag kog sa diin nya man ginakuha ang iya sini nga source ni ma'am apan sa monitoring naton, ma'am? Bala as of now wala sa permanent na obra. Kag ang iyang source ng nga ginakuha niya sa illegal nga lugar sa banwasang sansya. Sa isan siya pagali-alin, no, ang iya sining supply. Kag ano ni ma'am ang mga target ni ma'am maginabaligyan, ma'am, apan monitoring naton, ma'am, is sa di niya sino ning mga parokyano niya, ma'am, mga estudyante bala or sino ang ginabaligyan niya sini, ma'am? According sa iyang ginabaligyan niya, isa lang man diri sa banwasang balasan. Okay, kag yes, ang may mga previous case man ni ma'am ining nasambit sini nga suspitsado, ma'am, prior sa sini nga ano, ma'am, nga pagkadakop naton sa iya, ma'am? Wala sa previous record, sir. Okay. So kabalikata Vincent? Yes, ma'am. So as of now ma'am, no, ining suspitsado naton, kamusta ni subong, ma'am, ang DNB lang iya sini nga kustodiya kag ang iya sini nga status, ma'am Lucel, ma'am? Bali, as of now, naunang siya sa atin Balasang Custodial Facility para sa nagkaido nga disposition for filing of cases.
Okay. Mensahe na lang naton ma'am sa mga pumuluyo naton ma'am no kay sa gyapon no ang aton sining mga kapulisan ang ilukaps sa mga ilukaps naton no ilabi na gidra sa banwa sa balasan ilabi na gid ang aton sining station drug enforcement team no ang way gid nagakataka no kung nagakakapoy gid no sa sining kampanya naton no kontra illegal nga droga. Mensahe na lang naton ma'am sa mga pumuluyo naton kag subong man sa mga individual basig mayara pa sa gyapon ma'am nga naga-engage sa sining illegal nga likoton ma'am balikat Police Lieutenant Macaroncio, ma'am. Para sa mga nagagamit ng droga, kung pa magbago na kamo kay wala na itong manulit na maayos sa inyo kahit bawas sa atong komunidad. Okay. Kami nga inyo kapulisan sa probinsya sa Iloilo, ilabi na gibili sa maluwas ng kalasan. Wala nag-ungkas sa pagpanikasog, kaupod ang aton mga pumuluyo para matakna ang mga illegal nga aktibidad. Ilabi na gid ang illegal nga droga para sa kainong pagkatawayan sa ating mga. Okay. Thank you so much gid ma'am sa imo sining ating po sa subong hapon subong aga rather ma'am no. Kag once again no, congratulations gid sa imo dira pagpanguna kag siyempre aton sining mga operatives no dira sa Balasan Municipal Police Station, ma'am. Thank you, man, sa balikat ang win for this. Ma'am, so ato nabatian mga kabinan ang aton dirang gupahon no and very active no officer in charge sang Balasan MPS kabalikat Police Lieutenant Lucille Macaroncio. Yes. Congratulations gid no kabalikat Erwin sa tanan naton dira nga katapo sang Balasan MPS. Pag sa mga pumuluan naton dira nga ara gid no ang unwavering support no para kati sa paghatag sa aton dira sa mga dekalidad kag nagapanguna nga impormasyon para nga magkaladak paning mga kauturan naton nga involved no sa tanan nga kabulastugan no especially sa sining illegal nga droga kabalikat Erwin nga ti hindi naloglaog subong bagay kabalikat Erwin nga pag-istoryahan. Kaya mo pisa nung inyo sining mga ilukaps no ilabi ng gidra sa norte nga bayan sa aton sining probinsya ang Balasan na MPS no way gid nagapolihi permi no kada semana sa ila sining mga accomplishment no kag sa mga enforcement naton dira kabalikat Vincent no kay sa gyapon no padayon nga nagapangayog sa gyapon or nagapila ang inyo sining mga kapulisan no sa mga pumuluyo naton no, sa inyo sining suporta in information man dira no biskan na tip of information lang no nga mapadangat no sa inyo sining mga kapulisan agud nga temprano pa no ano nato no mapauntat dira kung ano man nga mga illegal nga malikoton sa mga individual dira nga nagaguba no sa aton sining banwa kag subong man sa aton sining probinsya kabalikat Vincent. Yes, kabalikat Erwin no. So muna no sa mga kauturan naton halin sa aton sining Provincial Director no sang Iloilo Police Provincial Office. Thank you so much gid sa inyo sining unwavering support continue lang kita no para nga ma-maintain naton ang kalinong kagataway sa bugos nga probinsya sang Iloilo kag suportahan ng tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign ilabi na gid sa sining illegal nga droga. So sa subong aga kabalikat Erwin no aton nga tamyawon no ang tanan-tanan naton dira nga mga kauturan no nga which is nga nagasaulog no? O kung nagasilibra sing ilang adlawan sa subong adlaw no happy na birthday pa no mga kabanan no happy birthday sa tanan nga nag-iwas sila sining birthday sa subong adlaw no happy birthday sa inyo tanan-tanan dira no kag mas nami kabalikat Vincent no kung silibra naton sining birthday no nga chill lang kabalikat Vincent no hindi gid magpatama kanami sa kape kabalikat Vincent sa subong aga. Thank you so much gid Mama Princess no sa imo sining kanami plus ang aroma kabalikat Erwin papel ko nga mabuktaw ka mo ako na nga dumduman ko mag-regret kay kuya sample be no mag-regret ka kay Japa birthday mo namet no alin ni sa aton sining sponsor which is nga ti ang nagatagit sa aton ang may bulawanon nga tigipuson nga magbugtaw kay dire aton sining Railway Coffee no mga kabiyanan located at La Paz Iloilo City dire sa may La Paz Public Market mga kabiyanan. Yes. Thank you so much gid no sa sponsor no sa sining kape naton nga manamit na makapabugtaw pa. Wow no. Kag good morning dra kabalikat Vincent no sa kay Sir John Tutu no sang first IPMFC kabalikat Vincent. Mga komentor tagaling kabalikat banat kabalikat Erwin. Yes kag subong man si Mama Geraldine Patusa Magbanwa no nagalantaw man sa ato sing program. Thank you so much. Subong man kay Mama Annalina Hotia ng gwapahon naton nga WCPD personnel man kabalikat Vincent no. Kag siyempre magpumula sa aton dra nga WCPD Chief no si Mama kabalikat Police Major Maria Liza Nofente. Kag sino pagit kabalikat Vincent?
Si Mama Ame Yuting ko na nagalang Thomas sa aton sa program. Thank you so much, Ged. Thank you so much, ma'am. Tyro Caro no dira sa Banwa sang Masin. Thank you so much, Ged. Salamat, Kaya Ged. Ma'am Tata ni Pro Video July watching dira sa Naik Cavite. Yes, Kaya ma'am. siyempre no na siya Ari natin si Ma'am Princess. ang taga-Mina Kablikat Vincent. Kaya Correct. si Ma'am Princess, no? Thank you so much, Ged. Si classmate GM Adolasyon Votasyon. Lagding investigador. Oo, ang gwapohon kag mapisan nga investigador sa Mina MPS. Yes. Kag ginagreet ka gwapo ka kuno Kablikat Vincent. Bawa, kita dalawa eh. Dalawa tatagra dyan. Ating kablikat Erwin. Okay. Maliit na bagay. Sige. Oh. Thank you so much kita to no, for monitoring kita sa Bungaga. No, blessed Tuesday morning kid. So sa mga taga-Mina naton dira ang mga PNP personnel led by Kabalikat Police Captain Isagani Tabares. Yes, kag saluat ng shoutout gani Mama Tata ni Provido July, si Mama Princess Margarita Provido Estabilio. Kaga siyempre no ang si Mama Nalinotia no nagagreet kita good morning guest. Yes, ma'am, likewise. Salamat gid, ma'am. Si Sir Larry Laura Gem sa second SWAT team no sang second IPMFC Kabalikata Vincent. Wow, keep safe kita mo mga brother no. Kaya no gid halong gid sa trabaho. Yes. Kaga another pa ginato na Kabalikat Vincent ng mga commentors. Yes, kay Ma'am Nala Rodriguez no, isa gid sa mga gwapa kag active ginaton nga avid fans no, sa aton sining mga programa no diri sa Iloilo Police Provincial Office kay whenever nga may libre lang niya si Ma'am kag bakante si Ma'am kag tabuan gid permi Kabalikat Erwin halos nga libre siya may program gid kita. Yes. No, even Sunday no sa Ilonggo Kapsuner naton. Kabalikat Vincent no nagahulatan niya sining KKB Magalay Kabalikat Vincent. Wow, thank you so much gid Kabalikat Erwin. Ma'am Princess no sa imo nga baston. Perte nga baston nga ginausap ni. So ginanagaulat na diyang ni Ma'am no ni Mama Nala Rodriguez ang yasining KKB Mag no kay subong man kay Mama Tata ni Provido July. Yari man na Kabalikat Vincent no. Mayari pa gid para na ang ara naman is para naman sa buwas na kung sino man ang aton sining pati bantay mo boss ha. Damo ni mga contender na. Mga contender naton sa KKB or sa aton sining fan of the week Kabalikat Vincent. Magdaog no sa aton sining limited edition sa aton sining kumbaga equivalent ni isang isa ka luxury car Kabalikat Vincent. Abla mo Kabalikat Erwin. Abla mo Kabalikat Erwin. Sa kapagunon sine. Sa kapagunon sine bisan ni martilyon mo ni. Boy mo ni di mabuka. Grabe. Okay no. Sa aton sining mga live viewers dira no comment na kamo dira. Kaga siyempre no buwas no bantayan no aton sining pag-announce sang KKB or sa aton sining fan of the week naton. Kapag daog sang limited edition sa aton sining KKB Mag Kabalikat Vincent. Yes, kag sa nabili naton nga mga komentar sa Bungaga Kabalikat Erwin from Benny Perez, no, City of Kabangkalan. Benny Perez, 1842. Ginel, Major Police, Province of Negros Occidental, Philippines. No? Good morning. National Survey, Honor Justice January, ang garo pa si award din siya. No, si Bernie Perez. Thank you so much, good sir, no? Kay Ma'am Nala, no? Good morning sa liwat. Kay Sir Jeffrey Bailon, amo na gusto niyo pinaka the best nga setup da sa inyong funeral, no, para sa inyo sining mga himata, families and friends, no, nga nagtaliwan, no, katulang mo kay Sir Jeffrey Bailon, no. Thank you so much gid sir, no, for monitoring sa Subungaga. And ang binggawan ni PS naton, salamat gid kay pareho ta Lindon Sopranes, no, pinaka the best nga malagunting naton sa may igang putotan ni Lilo, no, pakita nyo lang dira ang Dondon's Beauty Salon, no, the best nga gunting. Mabugnaw na, may massage pa, no? Kay Choy William dira, no? Good morning sa inyo dira, pre. Salamat gid. And kay Quinto Iloilo Updates, no? Good morning Sir Erwin and Sir Vicente. Thank you so much kid, Ma'am Quinto, kay Ma'am Sheila. Yes. No? Kay Nonong Enrile, salamat man. Kay Ma'am Chiray. Kasi no Sir Nonong Enrile nang mapisa naton dra kag gwapon. Yes. Aton sining piayon na dra sa Zaraga MPS Kabalikat Vincent. Yes sir, salamat gid. Kag si Mama Chiray, no, thank you so much gid. So buwas no, bantayan yung aton sining pag-announce ang fan of the week naton. Pagdaog sa aton sining limited edition sa aton sining sa Kabalikat Vincent. Yes. Kag siyempre Kabalikat Vincent no sa aton sining pagpanumbalik mga updanay or mangin kaupo rin no si Mama Kabalikat Corporal Princess Margaret kalipat kaya. Tatlong nang kabilog ang ngalan Kabalikat Corporal Princess
Ruth Margaret Estabilio, no? May Provido Estabilio pa, oh. Sige lang. So muna aton sining mga no kablikat Vincent, no? Sa aton sining mga programa sa subong siningaga. Pranti sining kablikat Vincent, no? Ang aton pagid nga activity sa subong semana kag siyempre sa mga naton na kablikat Vincent. Aton sining mga activities no nga nagilira sa subong sining September kablikat Vincent. Ara na ang first Iloilo Provincial Directors Invitational Cup, no? 2025 mga kabinan. Open no sa naton iba naton dira nga mga ahensya no sa BGMP, Bureau of Fire, Coast Guard nato no, Philippine Coast Guard no, kag madamo pa open sa tanan mga kabinan no nga mag-participate, which is ngati ako ninyo dira hilig kamo dira sa mga proficiency firing, fun shoot no mga kabinan no, ara gid no ang aton sining first Iloilo Provincial Directors Invitational Cup no, kag ini no ang mag-umpisa no this coming September 22 to 28 2025 mga kabiyanan. So muna no ang pagabantayan naton. So may ara dira nga open match no, may ara dira nga sa mga RO match man mga kabiyanan, mga stations naton maga-participate dira, lakip dira aton sining provincial headquarters no, kag sa iba naton nga mga ahensya no, you're invited no, kag you're very much welcome gid kag ini pagaywaton dira sa may Falcon Bay no, barangay Igang Putotan, Iloilo mga kabiyanan. So, bandayan ng aton sining first Iloilo Provincial Directors Invitational Cup 2025. Sa mabot sining September 22 up to 28 kabalikata Vincent. Siyempre pangunahan sa aton sining mapisan, mapinalanggaon kag very active no nga Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalante. Isa na sa pamamagi mga kabalikata Erwin no nga matistingan no ang accuracy no kag ang proficiency no, efficiency sang kung paano bala kita magtiro sang madasig, may uptick no, kag so muna no kung si kabalika tupi pa no, familiarization sa inyo sining mga armas mga kabinan no, kay ti hindi naton mapakta no, situation dictates no kung sa SWAT pa naton nga mga kauturan, so dapat familiar kagid sa imo sining armas to. Amo ni no, isa ni sa mga pamagi ang aton sining Invitational Cup no, first PD Invitational Cup no, para nga ti sa ulo mo gid ma-master mong imo sini armas ka kabalikat Erwin. Sa aton sining oras nga alas 11:02 na sa agan. Sa aton sining pagpanumbalik no mangin kaupo nato na kabalikat kabalikat Vincent, si kabalikat Princess kabalikat Vincent. Lain gid kabalikat Erwin no, kung puti ka no, kalipaton ka mayon kay itom ko ba. Kita sa Lodano sa. Yes, ang batayan ng aton sining pagpanumbalik sa aton sa pagdiskusyonan nila kabalikat Vincent no ka ninyo nga duwa. About naman sa mga mental health no, sa aton sining mga kabataan kag kung ano ba lang naga-affect dira kag siyempre which is nga madamo makarelate dira kabalikat Vincent. Yes, kabalikat Erwin no, kag hindi na ako tinikal puti kabalikat Erwin idol. Yes, aton sining pagpanumbalik kabalikat Vincent. Ikaw po na ninyo si kabalikat Princess. Pila lamang ka mga pahanumdom kabalikat. Okay. Road safety tips. Slow moving vehicles. Visibility. Siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa atong salakyan. Hiniban pa nga mga accessories ini para sa atong matalusay nga pagbiyahe. Right lane usage. Sa mga nagagamit sa motor, tricycle, kag e-bike, magpabilin sa pinakatao nga linyang sangdalan. Signaling. Gamiton gid ang signal lights antes magliko upon magpunto para maalerto ang nakasunod nga mga salakyan. Speed limits. Magpadalagat sa nagamaigaw nga kadasigon para malikawan ang aksidente. Kag paghatag konsiderasyon sa iban nga mga motorista para mapaiway ang hindi pag-inditingan. Ini nga pahanungdom ang ginadudong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlock ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sa inyong mga hilikoton o kung nakapabalo nga wala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sagwa sang inyong balay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay.
Mas maayo pagid nga may naka-install nga closed circuit television o kon CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sang malahalon nga mga pagabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinagmalapit nga police station sa inyong lugar. Agud makapangayo sang gilayon nga bulig kag responding kon kinahanglan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Okay, mga kabanan, no, anong balik naman kita? Ayos na, no, kay dumidyoga feedback ang aton sining console. Sa aton sining mic, no, grabe ang kasensitive ni. No, mga kabanan. So, ari na, no, kag kaupo ninyo sa Subongaga, no, of course, sino ni sa gani? No? Kuya ba Police Corporal Princess Ruth Margaret Estabilio. So ma'am, sa Subongaga kay regarding naman ni ang aton sining topic ko nga pag-istoryahan, mental health, no, kay hindi lang physical, no, appearance ang tao ang ginabasihan sa mga nagakatabo sa aton sining syudad, no, kag mga kayuhan, kag of course may mga negative man nga kung kisabala kaya kalatabo nga hindi naton mapaktan, no, sa mga krimen, no, especially kati nagabot man sa puntos mga kultura naton nga pag-utas na blas nila sining kaugalingon nga kabuhi, which is nga ti hindi gidapat, no. So amo ni subong, no, continuation sa aton sining again discuss last time, no, ni Kabalikat Erwin Ma'am Princess, no. Yes, Kabalikat. So sa Subongaga Kabalikat Princess, ano bala ni ang topiko naman, no, para sa aton sining mga live viewers kag tagparamati sa Subongaga Kabalikat Princess. Yes, Kabalikat Vince, thank you gid, no. So bali sa aton mga kaabayanan, no, ang i-wrap up lang naton gamay ang last time naton nga gin-discuss. Upod ko na si Kabalikat Erwin, hindi ko man malipatan niya pangalan, no. So ang last time naton nga gin-discuss is ang discussion regarding sa parents and sa kabataan naton nga in which bala nga kaapekto, no, especially ang ging-wrap up naton nga regarding sa may mental health issues is because ang pag-pandemic, no, yes, nga in which nga naka-affect gid or dako gid ang pag-apekto sang pandemic sa aton mga kabataan, kay especially nga permi ga cellphone, Kabalikat Vince, no. Correct. So wala na sang social interaction sa aton nga sagwa, no, wala man na any kind of activities nga in which nga malingawan nila kag maka ano sang ila nga atensyon. So amo na nga naka-apekto gid sa aton nga kabataan ang ginatawag nga pandemic during that time, no. So Kabalikat Vince, no, subong naman ang continuation naman naton is regarding man gyapon sa parents, no, kag kabataan man, kung paano nato na siya i-handle kung may problema ang regarding sa ilang personal sa school, kag kung sa love life pa sang kabataan, kag paano i-guide sang aton nga mga parents ang ilang kabataan. So before kita mag-start, Kabalikat Vince, no, may ala kita na disclaimer, no. So disclaimer naton is the following segment contains discussion related sa aton nga mental health, emotional well-being, and personal experiences that may be sensitive for some viewers and listeners. So this program is intended for informational educational purpose only. So it does not replace proper medical or psychological advice. So if you know someone who is struggling with mental health issues, we strongly encourage you to seek help from licensed professional counselors or your local mental health services. Listener and viewer discretion is advised. Kabalikat Vince.
Yes. So for educational purpose only mga kabenan, no? Especially sa mga ginautubang naton ang mga problema sa aton siling mga kabataan. Okay, Ma'am Princess, continue kita. So mabalik ta kabalikat Vince, no? So sa children and teen mental health naton, no? So which nga normal nga magka-problema ang aton mga kabataan nga pwede may atubangon sila, especially aton gidikanan sa ila kabataan. Sa aton nga psychological nga side, ngayon which ang usual nga problem nila nga ginaatubang is ang pagkomunikar, no? Kaya syempre, di ba kabalikat Vince, di ba kung ang kids naton subong, especially kung nag-age na sila sa 7 years old up, no? Kapay pang lalaki, mahuya na sila mag-tap sa ilang mga parents. Kag ilang mga problema, ang mga encounter nila, kabay pa kung example, may gabuli sila, isugid mo pa kay mama mo. Oh, okay. Diba? Oh, okay. Ano kang balon kanina isang ang lain lang bala ang pag-tap sang parents example. Ang balon nila, ano ka agi? Manugid ka. Nga manugid ka. Tapos kung sa teacher naman is amo pag ang guidance, no, ang i-hear out ang mga kabataan kay possibly basi bala ma-mislook or ma-mistook naton ang aton kabataan kag mahambalan ta lang na sige lang istoryahan ta lang na. Tapos ang sige lang istoryahan ta lang na mabosan, mabulanan, matuigan asa nga utas na sang kabuhi ang kabataan, no? So dapat no ang ma-aware gini ang aton nga parents, especially din ang teachers nga ga-guide man sang aton nga ano. So kabalikat Vince, no, ang aside from that nga hindi ka panugid ang kabataan, no, sa aton parents, no, kabay pa kung stricto ang mama, stricto ang papa kasi umanugid ang bata sa barkada. May din tani ko kabalikat Vince, no, kung ang barkada sang kabataan is hambalan sila. Hambalan mo to si mama mo, dito ka manugid, para mas magaan ka sang advice, gaan ka sang suporta, kung ano man ang imo agyan subong. So ang malain lang da kabalikat Vince, no, paintrahan sang mga lain-lain. Nga layas ka bala. Kadto bala sa ano kay mainom ta. Tapos maka-join sila sa mga illegal activities, no? And which bala nga hindi makapamayo. Kag ang lain pa da kabalikat Vince, no, ma-joinan pagid sa mga illegal drugs, no? Yeah. Nga daw hindi gid maayo kag gamiton sila sa mga hindi man manami nga elemento nga gamiton sila nga daw ano bala tagon gani kapag gapasa-pasa sang droga. Gamiton sila, no, as medium or instrument, no, para matigayon ang mga illegal nga aktibidades dira, no, sa mga kauturan naton. So amo no ang aton diri nga topic na nga sa pag-intindi bala naton mga kabenan, no, sa mga live viewers naton dira nga amo na gani may halambalanon dira ano nga education begins at home. So amo nang pinakabudlay kag pinakasakit nga sitwasyon, no, nga sa sulod sang panimalay mo hindi na maka-open up, no, ang imo sining kabataan, especially kung adolescents na bala, no, gadinalaga ga sinultero or nagahinupang na kung ang term sa aton sining a common term, no, and vernacular, no, sa aton sining mga panimalay, kung nagahinupang na si Nunoy kag si Inday, no, kag something depende man, no, sa interaction be or depende man sa sulod sang panimalay, no, on how the parents no deal, no, with their children. Siyempre kung kita dira nga parents, no, nga sa sulod mismo sang panimalay bala, instead nga kita ang ma-encourage, kita ang ang mag-guide, no, sa aton sining mga kabataan, no, para sa kayuhan. Sometimes kita pa ang una nga ga-judge sila, no, kita pang judge kumbaga judgmental kita, no. Imo nga nambal ni Ma'am Princess a while ago, no, nga ano ka agi, no, something amo na, no, hesitant, no, aton sining mga kabataan, no, nga mag-share sang problema sa aton. It's because nga wala pa gani ginapangunahan mo na, no, kumbaga hindi kaya siling supportive, no, sa imo sining nga kabataan. So muna ambal ni Ma'am Princess nga hasta nga karon lang na no, kay hasta nabasan na tuigan na. Sometimes oo. Ang gina-prioritize nato ang aton nga trabaho para nga kuno abi sa aton sining nga pamilya. You know why? Nagtrabaho ka gani nga para sa imo pamilya. Pero napabayan mo. Yes, may time, no, nga i-priority mong trabaho mo. Pero then ka star how, no, then ka nagadwell, no, siyempre after sa work mo mapuli ka.
So that is why nga pinakadako man nga time no nga the rest daan sa gimbusin nga kaboy anong upod mo pamilya mo. So that is why dapat ya isettle nato no kung ano man dira ang mga problema sa sulod pa ni Malay with our children kung ano na no kay kalaway gyud man kabalikat princess no. Oo, kabalikat twins no. Especially kabalikat twins no ang gihambal mo na no. I-relate ko man siya kay syempre may ada na sila sang space between sa parents kang ang kabataan. So ang makadto ang kabataan dito sa mga ilang group of friends or circles in which bala nga dito na lang sila permiga stay. Tapos ang malainda is hindi bala magaan sang proper nga discipline ang mga kabataan naton. Correct. Dapat aton kita nga ginikanan no gaan ta sila sang disiplina or rules in which bala nga kung example galayo sila sa aton pamalay no gaan ta sila sang ginatawag nga curfew no. Dapat kita ang mag-instill, kita ang maghatag sang ginatawag natin nga disiplina sa balay kay once nga kita ginasulod kita sa bulsa sang aton kabataan no i-manipulate na nila kita kabay pa kung mga mahumok kita no pero normal gina siya kabalikat twins no kay syempre sinuman bi ang ginikanan no nga hindi maghumok sa kabataan kay lain gid ang aton nga pag ulikid sa kabataan kay especially sa mga kabataan man no we have to listen gid no sa aton parents kay wala sang ginikanan yang gusto nga pakalainon kag maging malain ang ilang mga kabataan no kag sa aton nga mga peer of friends no dapat gid man dapat pilian gid no i-monitor sang parents i-monitor sang teachers. Correct. Kung sino na ang kaupod sang aton nga mga estudyante or sa mga kabataan sa school para at least bala ma-identify naton or ma-eliminate naton ang mga possible nga matabo kabay pa kung mga malain nga mahitabo bala kabalikat twins no. Yes. Kay syempre 'di ba kung gaupod-upod na sila kabay pa kung mga medyo may mga tawag din gani ang aton nga mga jubilant ano gani ang juvenile. Oo, yes. Juvenile nga mga children no nga kabay pa kung daw repetitively no ano gani na ang term naton nga juvenile delinquent delinquency no ang proper term dira. Oo. Kapag pa kung naging delinquente na ang bata no dapat i-monitor gid no hindi ta pagbabayan na balang pirmi balik-balik sa guidance ka counselor bala tapos ginapapromisar tapos wala man nang gali sang action taken regarding sina tapos hala una nakasipa tapos una brabay nakabuno na. Ang malain pa da kabalikat twins no ang may mga sexual harassment na or ano pa da nga pwede nila kay syempre gambal sila nga wala man na si ma'am gambal man lang na sila nga umiara na pero wala sang action taken regarding nga ginahimo dira. So possibly ag mga bata dira no kabay pa kung ginabuli no kabalikat twins no basta mga hindi bala matatapan hindi bala ma-aksyonan dayon amo na ang ma-conquer, makagahatag sa ila sang which bala nga madubo ang ila self-esteem. Hindi na sila magsalik sa kung kasino dayon. No, affected gid sila all throughout sang ila nga pangabuhi. Tapos dalon pag gina nila kabalikat twins no sa ila pagkatao no. Correct. Ang dati bala nga ginabuli no subong manugbuli na. No, na, di ba may muna nga instances kaya may pa sila that time mo, no? Magabot pero ng kung pero kung may tiyempo sila nga in which ba lang nga ma-feel na nila kag maka-sort out na sila nga ay kaya ko na siya gali ay manipulate, kaya ko na siya gali awayon, kaya ko man tugali obrahon nang obra sa akon kung wala siya ma-correct properly, wala intervention kabalikat twins, ma-sort out gid siya sa malain kag hindi mayo nga outcome. Yes, so in short tudloan nato ng aton sini nga mga kabataan no nga avoid no from bullying kag i-avoid man no nga sila ang kumbaga likaw ka no nga hindi ka man mabuli kag hindi ka gid mang bully man no sa isig ka pareho nimo. So sa aton kabalikat twins oo tapos add ko lang kabalikat twins no so kita nga parents no as aside to balang ginhambal ko nga kita ang mahatag sang rules kita man dispute sang rules kag privileges so hindi man kita pwede nga puro hugot dapat may man kahilwayan man may mayo man nga ihatag kung mayo ang ginahatag sang bata may reward. Ti kung hindi mayo, ti may kumbaga may balik. Do performance evaluation ni kabalikat princess. Yes, pares man sa school nga ginaubra ni teacher, no? Kung achiever, may padya. May star ka. Yes.
May ara kapag ano pag nagani kabalikat Vince ang ginatag nila may dulsi pag nasubo. Oh, may dulsi. Oh, may budget na. May ara na no. Sa una dulsi lang. Subong may mga special may no. May pa-Jollibee na yata mga school nato no. So ang mo pag kabalikat Vince no, ang paggamit pag isang technology no, ilimitehan sang aton nga parents. Kay dira kis matuging takol naman ni kabalikat Erwin last time. Kay tungod permi na lang ga cellphone, gabi aka-open ang social media subong access naton. Kay grabe nakabag. Tama nakamalapnagon no. Grabe nagid ka tanan nga pwede mo malantaw, tanan nga kalainan, tanan nga kamayuhan, ara man da. Pero laban gid kabalikat Vince no, ang medyo interested ang bata is kay tungod sa aton nga out of curiosity. Out of curiosity naton no. Ano gid ang bata, maganyak kabay pa kung hindi siya mayo nga upod or hindi sa mayo nga environment no. Correct. Mas madali sila maganyak sa mga negative nga ara sa social media naton. Kag grabe gid kabalikat Vince mo no, ang social media naton kay tungod easy na tanan no. Masin sa food, di ba may fast food, may ara kita mga instant, may instant relationship, may instant. Yes. O di ba? Kanan nga kinanglanon mo ara na sa internet, no? Agad-agad may food panda or ano nga dasig dayon nga. Oo, mga food carrier, bisan sa mga sakyan mo dira, no? Damo kita sa kumbaga ada ko ginamabulig sa social media no, nga platform. Kung ginagamit kabalikat Vince ang Instagram. Actually no, there's nothing wrong with that, no? Kaya cellphone is good. Gadget is good, ang internet is good, pero gamiton sa kaayuhan. Ang manamit da kabalikat Vince is gamiton sa kaayuhan ng gihambal mo. Gamiton naton sila, hindi kita ang gamiton sang technology. No? Kay usually kabalikat Vince na daw ginahimo na kita ulipon sang ginamanipulate technology. Ka na. Yes, kaya ang abi naton nga mga manami sa aton paglantaw or pananaw nga ara dira sa social media, wala kita kabalo tagali tawag ni? Gina-manipulate na kita, ginaganyak na kita sa malain or sa kalainan, kabalikat Vince. Yes, sa muna gani, kabalikat Princess, kung magbalik kita sa sinadto pa, no? I believe, no, sa biblical principle bala, ining rod of correction, no, mga kabiyanan, nga i-chastise ka gidya, no, sa aton sining mga kabataan, hindi na to the point nga baldahon mo da or patamaan mo da bata mo. Dapat may gamay gidya nga lawit no, kay iblan mo pa dira sila maka-learn no, through their mistakes no, sa mga simple lang nga bagay, pero kung hindi nato na pagtutukan kibot ka lang no, nga bata mo to gabinutig na simo or kung tamaan man kita ka harsh no, mo na nga sometimes hindi man manugid sa aton sa problema kay balan lang pagkabalo nga mangakig ni si papa, mangakig ni si mama. Dali kung kabalikat Vince no, may study pagit kita na kabalikat Vince no, in which may conditioning no. Pares pala sang ido kabalikat Vince no. Kung hindi mo siya pag-i-train nga ang food niya is through the bell no, mapalagting ka sang bell, hindi siya mag-react. Pero ang ido nga ginagaan mo sang food, automatically masaliva, gid ma-create siya sang saliva niya. Kay tungod balaan niya nga pakan-una siya. Pero kung once being train mo ang dog through the bell, wala pa yung food, balaan niya na yung rayon, niya nga makaon na siya. So that's why parehas man na sa hindi ko man nga gina-relate gid pero lain gid man niya ang conditioning no. Once naging condition nato ng kabataan no, nga every time mindset na sila. Hindi tayo permi nga gaan. Wala na lang sang gusto ara permi. Wala ta na lang siya lagi gaan sang limit. Dapat kita impose sang limitation sa aton kabataan kay kita ang hinikanan. Hindi kita maghadlok sa aton kabataan kay kita na ang nagluwal kita man ang isasali sa mga nanay no. In short no, as parents kabalikat Princess yung kalipatan no? Nila kita ya ang maset sang rules no, sa sulod sang panimalay no, ikaw yung ginikanan mo no, so ginano ko gid handura ko pas kabalikat Erwin ba di na to saman basi may relasyon ang relationship namon best friend no, BFF sana all best friend no, through the good times and the bad times. So balik kita no sa aton sining nga topiko sa Subungaga no, kabalikat Princess. So muna sa mga ginikanan naton no, muna bala nga education begin na tom dala na tanan no. Siyempre ikaw da set sang rules no, not too harsh, not hindi man tama ka relax no sa pagdisiplina sa aton sining nga mga kabataan. Importante makapaghinunanon kita. So very rare na subong kabalikat Princess na makita mo gani nga
Sa una 6 PM, tinggob na ka mo sa sulod pa ni Malay, dungan ka muna panyapon. Yes. Subong pagpuli ya. Ay, tapos na kami to. Ikaw imo naman. Mo naman lang tanay. Kanya-kanya ka muhugas. Oo, tapos ang blamo sa una, gapaw na una na ya tapos kaon kay ang uli mo muhugas pinggan. Oh, correct. Gaw na ka man ka balikat Vince. Kapila na ko mauli. So, manuhugas na pinggan, pero siyempre ginatinguan mo giperme nga makauna kay. Oo, ako kasi nakuman bi ka balikat Vince, mauna gid ko yan. So muna no sa mga naton, sa mga parents naton dira, hindi man kita perfect, no. Sometimes may mga lapses kita together with our children, no, sa aton sini nga personal relationship, no, sa aton sini nga mga kabataan. So ang point lang naton dira, kita yang ma-set sang rules, no. Kumbaga hindi lang hindi lang kita ang leader mo, no. So dapat kun i-lead mo sila sa kayuhan, no, muna bilang ati sa Proverbs 22:6, no, train up a child in a way he should go, and when he is old he will not depart from it, no. Kun gihanta ang aton kabataan sa right path, no. Kaya kay acknowledge naton ng Ginoo, no, nga Lord i-guide, no, buligi kami sa paggiya sa aton sining kabataan sa kayuhan. Kabla mo as parents, no, we need to lead. Dapat ma-set kita sang as a role model, no, sa aton sining kabataan. Ti paano ka ron mapapati mo da kabataan mo nga mayo ka nga parent, no. Hambalan mo sa kablikat Vince, hindi magkaon. Kusipad kada karon niya kabaraha, gaw kay kada kabagungon. Bawal. Ablo hindi ka mo magamon niya, pero ikaw una kada ka kusipad, no. Tapos na tago-tago mo lang magagi Ilonggo Cups tada, no. So mayo bla na. No to which is tama gid ka. Kumbaga ang term nato sikwahe, no. Kumbaga opposite. So that is why kung gusto mo nga sundon ka man sa kabataan mo, dapat you need to serve as a role model sa aton sining kabataan. Yes, kablikat Vince, no? Tapos ang isa pa gid naton nga pwede nga ma-encounter dira as a parent and as a kid sa house, no? Kay ang kita nga parents man, no, nakagiman kita actually sa muni nga stage in which bala nga pag dinalaga, pag binata, pag sinultero. Ay, way kay moya ka, noya ka. Ano ganina tawag? Way mako ka sinultero. Finger piper pick a pickled pepper. Tongue twister. Mo na kabalikat Vince, no, nakaagi man kita as a parent nga sa amo nga stage in which bala nga dalaga ga binata ang isa ka tawo, no. So dapat balanta man nga ang ila nga attitude or somehow ang ila nga development, no, during that stage medyo maging sensitive na sila kaya syempre may mga changes sila sa lawas nila, no. So which bala, no, o gahinopang na ang term na to, no. So dapat ang aware man kita kay once nga ada na sila sa stage ngayon na may possibility na sila nga mainito ng ulo, no, sensitive, irritable, no. Oo. Ano sa lalaki kabalikat Vince, kay ako during that time ang sa puberty stage ko, di ba, kay syempre ada na ang monthly period nga, syempre ada na dabala ang ato mga mood swings, ada naman ang mga cravings, mga babae sensitive gina sa inyo mo. Ako na doon, pero mega swing mode ko ya. No. So na. Sorry. Wala mo sa laki. Sa mga lalaki, may kalalakihan, may kabalikat princess ya. Although, no, siyempre sa bahay, damo gina. No, mga sa ilaya, during sa ila sining puberty period, dako ang ila sining mga balakang galain ang kortes ang lawas, no, kag sa ubo mo na mood swing ka mo, no. May nito ng ulo, especially kung may ara ka mo sa inyo sining mga pamulanon. So sa mga kalalakihan niya, ga-broad ang shoulder na. Bago ga gym lang ba? No, ga-broad ang shoulder, tapos dako ang tingo. Oo, dako ang buses, no. Ibanda may adam sa apple man kag kung wala, no, dako gid ang buses, no. Siyempre ang maturity gamatamat na, no. Amo na sa kag usually kabalikat princess nakita naton, di ba, sa puberty period, no, during elementary taas gid ang bayi sa lalaki. Usually gauna ang babae nga mag-develop sang height. Oo, pero pag abot sa high school na, kibot ka na nag-overtake ng lalaki, no. Pero matsyag ko kabalikat Vince sa pag na ganyan, di ba, na circumcision. Yes, no. Do isama na, no, sa mga factors man siguro, no, nga kung ka, no, kung ma-circumcision ka,
nang mataas ka kuno, no? Pero part niya sang puberty period, no? Usually may ara man nga ti iban nga nation bala, no? Nga ti hindi man sila very strict when it comes sa circumcision, pero ti gataas gid, no? Sa na iya kumbaga muna na iya daan ang nakalaan, no, sa mga kalalakihan nga once nga puberty period, no, nagataas gid, no? Kagang mga babaye siyempre ma-remain lang na, no? Kumbaga unless, no, kung ikaw yan yung dugo ya inyo bloodline niya, mga nugi ka mo yan, no? Mga lanchog. Lanchog. Oo, lanchog. Model lang gani ako. Model lang, no? Pero sa imo na yung kabalikat princess balanta mati, ikaw mo na ang champion sa Saraga, sa mga miss sa una, no? Tindapit. So muna, no? So busilingon niya kabalikat princess, no? Mga parents nato, no, until nga sa subong, no, by God's grace, no, nakaplastar man kita, naging uniform personnel kata, no, diri sa PNP because man sa effort man sa aton sini nga parents. So muna, no, yes, amo na ngati, we're very much grateful gid sa amon sini nga mga ginikanan man, no. Kaga muna sa mga parents naton, hindi lang puro lang obra lang, no. Puro lang obra, wala na istorya blas kabataan nyo. Amo na sometimes nga ang ila sini nga pagsalig bala. Ang buot nila, galayo. Kag mas open sila, no, sa ila sini nga barkada. Mga barkada, yes. Compare sa imo bala nga mambal pa sa mayo pa to barkada ya kabalo sang problema ya. Ikaw ya nga ginikanan wala. So amo na, no, may mga lapses kita. So kung subong, no, dapat ginato na ikurihiran ang aton sini nga kabataan. Samtang temprano pa, no. Amo na, communication gid ang pinaka the best naton dira nga mahimo kabalikat princess. Yes, kabalikat wins, no. So aside from that kabalikat wins, no, kay ang managaning hambalta, no, kung hindi ta matutukan ang aton mga kabataan, no, maka-cause sa hindi mayugid kag amo na ni ginatawag ta nga destructive. Nga destructive behaviors, yes, no. So ang ginatawag nga destructive behaviors kabalikat wins, no, ang palainom na, no, nagabisyo-bisyo na dira na ma-start na ang layas-layas, no, ang itrahan na ang droga kag ilimnon, no, tapos ang paghalit sa kaugalingon, kag may ara naman na sila sa dayon kabalikat wins, no, nga ang gamat-amat na, no, imbis nga gahambal sang tuod sa gidikanan nato, no, gabutig na dira naga-practice, no, gamat-amat na sila kag ang psychological nila nga aspeto, no, kag is affected gid ya kabalikat wins, no, kay syempre ang ilaya is daw ang ginatawag nga rebelde, rebellious attitude na sila. Kabay pa kung hindi nato natutukan kabalikat wins, no. So kung ma-impluwensyahan sila sang mga hindi mayo kag negative nga friends, no, nga dira na sila makaaguman sang mga criminal instincts na in which nga cause or makaobra sang amo na nga krimen, no. Yes. So kabalikat wins, so i-avoid tagid nga panilagan tagid ang aton mga kabataan kabalikat wins, no. Kay syempre ang before kita magkadto sa obra, i-look at sino ang friend mo, sino ang close friend mo, ano na pangalan niya, no? Kay di ba usually background check mo anay. Dati amo pa na gina-practice ng parents di ba? Yes. Subong niya kabalikat wins. Sino na? Abi pagkilala de sino na mga upod mo subong andoy? Niya. Kabay pa subong kabalikat wins, di ba, kay ang cellphone naton grabe naka techie subong, no. So ang mga friends nila is ma-contact na nila through the phone. Tapos ang pwede na naton i-hide, pwede naton i-restrict. Gina-restrict na ang parents. Gina-block pa, no? Oo, kakabay pa hindi na lang. Para lang hindi ka ma-monitor, no? Hindi na sila ma-monitor sa aton parents, no? Tapos may ara nakita may mga monitoring man kabalikat Vincent nga in which bala nga matrack naton ng kabataan, no? Gina-block na nilang gidikanan. Yes. Kay para hindi lang sila ma-monitor. Pero before kita kadto nga situation kabalikat Vince, no, especially sa parents, no, dapat gid man is monitoring. Hindi kita malain nga mag-monitor kita sang kids naton kasi syempre kabataan ta na mo sa aton na halin. Kag sino man bi ang imo ginay responsibilidad, prime responsibility mo ginay. Prime responsibility naton, hindi kita maghambal nga at the end of the day kung naka-financial ka na, contribute, okay na. Yes. Tapos na ang imo nga pagiging nanay kag tatay, no. Hambal ay ilan na nasala kung anong gusto nila sa kabuhi. No. Kita nga parents dapat kita ang ga-guide. Kita dapat ang gauna nga maghambal sa ila nga. May point ka. Kita gahambal dapat kung ano ang mayo kag hindi. Kasi syempre bata na sila mo. Amo na gani ang kanta nga na gani kabalikat wins Oo. Actually way makokalo. Anong title? Kay kantahon ta? Ang iya na wala nga gani nang anak di ba na? Anak kay kay Freddie Aguilar, no, kay Mr. Freddie Aguilar. Kay wala ka naman ano na?
nung sinilang ka sa mundong ito. Laking tuwa, laking tuwa ng magulang mo na at ang kamay nila ang iyong ilaw. Hindi, ang iyong ano na ganun. Ano? Iyong ilaw. Sige. At tapos, ang nanay at tatay mo di malaman ang gagawin. Minamasdan pati pagtulog mo. Yes. Kumbaga ara gid no, ang eagerness, no? Kumbaga excited no ang iyong ginikanan sa pagwa mo diri sa kalibutan. Yes. So amo na no sa mga parents nato na, we need to be extra careful, no, to supervise, no. Amo na bala tawag when it comes sa leadership as parents bala kabalikat princess, no. 1%, no. Mate kamo da no, sa mga parents guardians naton, 1% supervision, 1% leadership, 99% supervision, no, as parents, no. Amo na ya para nga mag-guide naton sa kayuhan bala naton ang mga kabataan naton sa subong panyimpo, no. It's because nati computer age na, no. Sa amo sina sa subong nga chimpo, they are very vulnerable, no, sa tanan-tanan nga bagay out of curiosity kung ano na makita, especially kung nakita to nila sa barkada nila, nakita nila to sa mga upod nila, no. That is why dapat ma-background check gid kagid, mamangkot-mangkot kagid. Amo na nga i-guide naton sila sa mga abyan nga maka-lift up man sa ila, mga abyan nga makabulig sila in times of trouble. Kung may mga difficulties dira, makabulig man advice sa ila like you, no, as parents, no. Mo na bala mga hindi nga sa sobra mo nakasako na priority mo na tong obra mo, no, sa mga kabyanan naton. No, hindi why na kita sang time, no, pag istorya sa aton sa kabataan, hindi mo na sila magiyahan kung ano tong grupo ila pilion. Kaya ang lapilion niya, siyempre usually sa mga peer group subong ya kabalikat princess, hindi kain kung hindi mo pagimuon eh. Yes, correct. So, kung wala ka kainom, amo na bala tawag nga, tell me your friends and I will tell you who you are. Correct, kabalikat twins. Correct. No? So, kabalikat twins, no, ang aside from that, nga grabe gid ang apekto sang friends mo, no. Ang parents nga grabe naman ang disiplina, no. So ano naman ang negativity nga grabe naman natong disiplina, wala ta leeway, no. Basi ba lang imo nga bata maging emptiness na. Correct. In which bala nga hindi na niya kilala iya kaugalingon. Kay grabe na ang pagkontrola sa aton parents, no, or sang imo parents sa imo nga in which bala nga dapat ikaw amo ka ni, dapat amo ka na na amo ni dapat kuan mo kurso, dapat amo ka na dapat doktor ka, dapat tayo mo grade 90 na grade kabalikat wins, dapat 98 ka or 100 dahil di ko ya magsugot nga mo na lang imo grade. Kumbaga ang kabataan nagapangabuhi na suno sa dikta sang ginikanan, wala na ya sang free will ang bata. Yes, correct, no, wala na sila sang free will, wala na sila identity, gikuhaan nyo sila sang identity nga in which nga dapat nag-enjoy sila during that time. Gaan ta sang enjoyment ang kabataan nga insakto. For example, time for play, miara. Yes. No, makahampang sila, maka-interact sila sa kaupod nilang mga kabataan. It's okay, no, sa aton mga parents, no. Wala sang perpekto nga bata, dapat may gidaya nga bata nga madagpa, mapilasan or sa ano. Ang aton parents actually syempre tama ka caring, no, kabalikat wins, no. So hindi gid nila gusto nga daw masakitan ang ila bata, pero it's na natural way para ang aton mga kabataan is maka-learn man paano mag-stand alone sa iya kaugalingon, kag paano sila maka cope up sa ila palibot, no. Kay kabalikat wins, no, lain-lain ang aton pamatasan, no, nga ara sa surroundings, no. Paano ang imo bata nanad kay ara ka? Maano na lang na siya kung wala ka, di ba? So dapat tudloan ta sila, no. Hindi ta sila permi paggaan sang amo na gani kabalikat wins, no. Give the person a bread or fish, amo na gani, no. Pero hindi sila kabalo nga magpangisda or ano, ang ma-remain na lang sila pangayo. Pero you have to tudloan mo. Let them learn kung paano mangisda, paano magkuha sang ano nga inwat makakwarta sila, makabay sang ila pagkaon. Di ba? And then ano na sila, maka-stand alone na sila sang ila kaugalingon. Hindi na sila magutman kabalikat wins. Kay iban nga parents kabalikat princess na notice naton nga bisan ano na nila kakapoy, sila pa tumugas pinggan. Kaya bali ay hindi, no, kay hindi ko gusto bala nga ang natabo sa akon sang una. Correct. No? Hindi ko gustong ma-experiencean sa akong kabataan. Tandaan nato, no, difficult situation builds strong men. Correct. No, kung tagaan mo sila responsibility, no, until such time nga they are matured enough, no, to manage, no, sang kada kung ano man nga difficulties, mga challenge in life. No, dira kay gamay pa lang gina-train ta na, no, sa mga household chores, mga kung ano dira nga mga bulaton sa sulod sang panimalay.
amo na bala hindi na nga sayings nga ang batang masipag paglaki pagod no. Kaya na sort of joke na yaya. No? Dahil di makapagod kabalikat. Wow, no. Amo na dapat nga we need to train them no to be responsible enough no sa mga bagay, especially kung may memo sila nga sala. Stand your ground. Hindi mo muna nga sala, dapat ikaw ang accountable, no? Muna bala hindi nga kung may sala nga nahimo, malikaw-likaw ipasalo sa iban, no? Kadamo no kag abi mo no ang aton sini nga diskusyon kabalikat princess, hindi na gani dugay na ni no. Na perbigin naton ni ginapalinton sa inyo. Hindi na naton bi madali-dali no. Ginapahat-pahat naton, no? Ginaisa naton ni nga ginapatpat para nga maibaluan gid sa aton sini nga parents nga ang parenting ba wala ni samtang buhi kita wala ni katapusan. Ay even dako ni wide coverage ni no kag dako nga role para sa mga parents naton. Although, bisan sa amo ni kabalikat princess kati may mga kaugalingon naman kami nga family, hindi pa kita diri makambal sa amo sin nga stage hasta makagraduate kabataan mo makapakita sang trabaho, hindi pa na assurance nga perfect or kumbaga naubra nga mayo ka nga ginikanan. Masin gani kabalikat wins no nga nakagraduate na imo kabataan no. Hindi na basihan. You can never tell gid man no kung ano ang klase nga pagkatao sang isa ka bata no. Pero in which nga feeling mo naman naka-fulfill ka na no na nalaygayan mo sila na tutukan mo sila during phase nga kilanglan kanila no. Correct. So there's nothing to worry kabalikat wins no. Kaya syempre kita tao man kita vulnerable man kita ang kabataan syempre hindi naman na permi nga ara sa aton nga luyo no ga interact man sila sa iban nga tawo ga in which nga possibly nga encounter Manila or maagom or makuha Manila sa iban nga tawo ang muna nga pamatasan no. So ang aton ano lang sang as a parents is laygayan naton aton kabataan. Kita ang guidance, kita ang role model, kita man ang pihit sang ilalandas no nga in which bala nga kung in kaso nga dira na sila gakabulag na sila sang ilang nga mga vices no kag mga malain nga upod kita gid nga as a parent no ang makahatag kag suporta no sa aton nga psychological nga aspeto sang kabataan no kay syempre hindi pa na amo naka-wider kabalikat wins ang ano sang kabataan mo nga kita nga gaedad man gani kabalikat wins mo hindi man kita nga daw ang in the instance bala na naton ang kumbaga ikaw nag-agi ka man sa mo sila nga stage. Nga man kita sa stage nga nabalan gid naton kabalikat wins first time nga may mga mo sila nga wala ano nga first time ina first time mo na encounter ang problema mga muna so pero dapat set kita sa clear boundaries sa aton kabataan no dapat ipaintindi naton sa ila nga ang paghimo no at hag naton sa ila nga may kasugtanan bala nga dapat ang posible nga example amo ni himuon mo no ma-interact ka sa muna nga bagay, paintindi ta sa ila. Yes. Sa matag. Yes, ipatag. Hindi kita kailangan nga permi akig. Correct. Bali nga, ikaw nga, Monica na. Tapos may ada, sabi kabalikat wins na may ada nga parent nga. Hindi kita yan. Galibiling na. Oo. Galibiling na. Ikaw makawat kagid klase nga bata. Ikaw maano kagid, palasabat kagid. Ikaw bastos kagid klase nga bata. Di, i-imprint mo. Correct. Imprinting ang tawag sina kabalikat Vince. No? In which bala nga gina-imprint mo na ang bata nga amo na siya. So possibly kumbaga na consider mo na sang amo na sa. Oo, mapati basi bala ang lain da kabalikat Vince no mapati na lang sila nga amo gid man na sila no. Ikaw ano kagid mahina kagid ya sa amo ni mango kagid wala ka na gid ya. Pag ina di mo magambal mga bata nyo ha. Sakit-sakit na no. Sakit-sakit na siya no. Oo, long term na no. Long term effect na siya. Oo, long term effect na matatak na sa pinsar nila nga mo kuno mo na. Basi nagilog ko kay mama. Alayan na. Kaya niya kabalikat princess ya, cum laude kaya mo. Cum laude. Wala, ito na yan. So, mampong taon ko. Oo. Pero in short, no, sa mga parents naton, daya mga kautoran naton, sa mga parents and guardian, to our beloved, nga mga pumuluyo, kag live viewers sa subong, i-train nato ng aton silang kabataan. Nga ang mga bagay-bagay nga gusto nila makuha, for their convenience, kakinanglanan nila, no, dapat ginapangabudlayan in the instant nga kung anong gusto mo ara dayon patason no? Gid yes patas gid patas gid no dapat pangabudlayan mo na amo na nga like for example kung gusto nila magampang sagwa di ba usually sa mga traditional nga pagdisiplina naton and until subong ara na ginaobra naton na okay mampang ka with your friends sagwa ugasan na yung plato naton or sagob di anay sagob yan nay noy mabasket ka sagob anay no importante natapos man na imo sa mga obra kung wala sagob wala ugas pinggan wala di anay kagwa so that's why tapos anay so muna no dapat may kaakibat bala
no kaga dapat antes kita dara may mga ara kitang advice aton sini nga kumakataan no as a role model man dapat sa mga bagay nga hindi kita bla gusto nga imo nila na pero gusto nila ya paintindi ta hindi nga pagambal ta hindi lang ipaintindihan to sila sa mga advantage kay disadvantages sa mga bagay nga kung nga sa diin hindi kita no so para maintindihan nila so amo na gani tawag naton adolescence period sa aton sining mga kabataan sa mga pamatanon dira ang nagapamati man subong no out of curiosity gid kada mo sa mga bagay nga testing gid bala testingan ko na no yan ang cause and effects basi nami or ano ni makabenepisyo so dapat panundumon ginaton no not all the time nga mag-rely lang kita man sa parents naton no sa mga kabataan dira ara na da ang mga internet naton pwede kita ka research ano blang pros and cons ano bala ni ang mga effects sa akon pag ginimo ko ni no especially wala kita diga kumbaga wala kita diga dula no sa pagpalinton sinyo especially no sa aton sining kampanya sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign so balaan nato na no instead amo pa ginano gusto sa aton sining mga Ilonggo Cups nga daan niya kabalikat princess no yes, nga pinaka the best naton nga mahimo no as pumuluyo as parents as guardians sa diri sa probinsya sa Iloilo being a law abiding citizen yes. So hindi pa kita perfect sometimes makasala man kita pero stick kita no kung sa diin ang right path. Yes. Yes, kabalikat Vince. So dapat no as a parent no, hindi mo to balikan ta kabalikat Vince no nga dapat limit no. So dapat ang last naton nga ano pagid aside from mas spend kita quality time together sa aton mga kabataan no is dapat i-validate nato ng ila feelings no. Ano tagid no ang matamaton tano example may problema nga na encounter ang imo bata no sa iya nga school. Correct. Or may nakakontrato siya may gisaputi siya i-validate man na ang feelings niya. Ano gid man balang natabo nga aga mo ka na diin naghalin na anong root causes nga aga mo ka na kabay pa kung do mga batasan balang kabalikat Vince nga negative or mga destructive behaviors ang ginaubra sa imo bata. Basi bala kita man nga parent ang may kakulangan no nga kay syempre kisa bala kabalikat Vince na may ada gid yang mga bata no kay wala ginasapak sang nanay or sang ginikanan. Nag-aulubo na si kabalikat prinseso. Sa ginikanan sa ilang hindi pa ka mamamati sina. Wala sila sa paksang ilang ginikanan no. Ang ilang nga way of para sa pakon or yes. Kung magagapapansin papansin sila o is ang maobra sila sang malain no. Kay kabay pa kung permi wala ko ginakigan ni mama. Pero kung obrahon ko ni kigan niya ko na or example kung example hugot-hugot ka naman tapos after to sang iya nga bad nga behavior nga balan mo hindi ka magmuna kay gaan ta ka mo ni gali ya gi-manipulate ka sang bata mo kay gaan ako mo ni bala kay maniyara mo na instances ka balikat Vince no gagaling daw amo lang na is hindi taman ma-assure no kung may problema siya psychologically no yes. Or kay syempre bata pa mo ang mayara pa na siya change of influence no pero kabalikat Vince may ara gina-study no nga gina-believe gid nga kung ano ang imo parents kakabay pa kung mga psychological problems or disorders pwede ta na siya mapamana sa aton kabataan no yes. So kung any mapasa yes heredity na siya kabalikat Vince no so hindi ta na siya pwede i-deny no kabay pa kung may dalain tulok mo na ako no hindi ta pwede ma-i-deny ang muna nga study kay syempre kabalikat Vince no at least bila aware kita no kay kasi ang iba ma-deny ay hindi ko na siya parinti sino na siya layo na siya sa amon nga oo layo na siya sa amon di ba pareho kami apelyido parinti ko man na pero layo na kami relatives gina-deny naton so sa subong aga kabalikat princess gali no para hindi magsulunggod mga commenters ta basaon ta naman ang imo dara anay nga topic no balikan ta lang kabalikat Vince ginakalit sa kid yes damo na kay Mama Rowena Garcia no ang aton dara nga PIO no Public Information Officer at the same time Deputy Chief of Police no sang instansya MPS nagamonitor gid sa subong aga ma'am salamat gid sa support kapag sa pagmonitor kay Ma'am Lani Chin ang aton dara nga deputy man kag PIO no sang Badyangan MPS salamat gid Ma'am Lani no keep safe gid sa inyo nga duha ma'am no ang mga mapisan gid naton nga Public Information Officer kag subong man no kay Quinto Iloilo Updates no hello Ma'am Weng no agi na tamyaw ni Ma'am Sheila no si Ma'am Weng salamat gid
Mike Huyaban, shout out watching from Calamba, Laguna. God bless Ilonggo Caps. Salamat gid Sir Mike Huyaban. Keep safe gid dira no. And kay Kim Buyon no, pati mga Korean nalabot di. Good morning Sir Tek. Yes. Si Sir Kim ni. Kim Buyon no, ara sa subong sa Pro 4A no, kabalik kita Erwin no, kay Sir Kim Jinsa. Kay Sir Kim Magbanwa no, sa beloved husband no, ni Ma'am Geraldine. So salamat gid Sir Kim no for monitoring sa subong no. Blessed Tuesday morning gid sa imo sir. Keep safe gid ra sir. And kay Manong Isus Patches no, nagamonitor gid subong no, muni ko na muno gid naton perme no, aton sini ka mga viewers. Yes, avid fans ginaton kag supporters no sa aton sining official FB page. No muna kung gusto niyo dira preskang isda, kung ano nga sayo man sang isda dira no, mga lapu-lapu, tangigi, kung ano pa da nga klase sang sayo sang isda. Basta preska, pwede sa bawan, pwede pang sweet and sour, pwede man pamprito. Gutom ka no? na goro kabalikat bensay. Yes, of course. No, pangitaan niyo lang dara no ang Pinoy Fish Dance no, may mga si Manong no, may pisto man ni sa may Daslo dira sa may Dapitan Pututan kag sa barangay Likuan no, sa Barotac, Nuevo Iloilo. Manong, thank you so much gid no, shout out gid ra sa imo. Kag kay Manang Zenny. Kay sa akon wife no, Crystal Blusa man nagamonitor gid sa Subongaga. Kag kay Mr. Kenneth Sobrido no. Ken, thank you so much gid Ken no for monitoring. Kay classmate mo ni? No? Classmate ka na. Yes, shout out lang kay, shout out lang kay classmate kay Sergeant Blusa. No problem gid Ken, salamat gid sa pagmonitor. Kay Ma'am Regine Marie Diaz, isa sa mga contender ginaton man no sa aton sining fan of the week. So boss mag-announce kita. So Ma'am Regine na standby lang ha. Thank you so much gid sa imo sining support no. Isa ka gid nga mga kandidato naton para buwas no, upod kan Sir Junto no, bantayan gid no ang announcement naton buwas para sa naman sa fan of the week naton. Thank you so much kay Jab Kadnob no. Good morning Ilonggo Caps watching from Barotac, Nuevo MPS. Salamat gid. Thank you so much gid Jab Kadnob. Keep safe. Ang Saraga MPS nato naga-monitor ma'am. Good morning ma'am sir. No, salamat gid no sa Saraga MPS nato dra hidad by kabalikat Police Captain Beverly Catalonia no, sino Catalonia. Yes, ma'am. Yes, thank you so much ma'am. Kag kay sir no, aton sining no gid no, friends naton no from the other sector no, sa aton sining Department of Education no, kay Sir Von Daquilania Dianyo. Good morning IPPO watching from Cabatuan National Comprehensive High School. Yes Sir Von, salamat gid no. Kay Sir J. Milamena no, good morning everyone watching from San Dionisio MPS. God bless. Salamat gid Sir J. Kay Ma'am Angie Brabanso, salamat gid ma'am no for monitoring. Keep safe gid ma'am. Kag shout out ali mo diyan MPS no. Alin kay Ma'am Angie Brabanso. Keep safe gid ra ma'am. Kay Sir kabalikat Police Captain Marion Asparo aton dira nga hepe no sang ali mo diyan MPS. Kag nag-send si ma'am no 10 stars. Salamat gid ma'am Angie no. Thank you gid ma'am. Yes, isa ni sa mga contender man naton no. Always na ni si ma'am naga-follow no, bantagi ka mo buwas no para sa announcement naton. Salamat gid ma'am no sa support. Keep safe and blessed Tuesday morning gid. Kay Marie Kodra, Margie Pamplona dira sa may Zone 5 Barangay Igang Putotan Iloilo. Salamat gid Mads no for watching. Keep safe gid kay Ardom sa Sunday Uhelia. Good morning guys. Be safe always daw nami backdrop tao. Thank you so. Natural na dito yung puto na yung world class technician. Puhon pagina. De. Salamat gid Ma'am Ardoms. Keep safe kay Ma'am Angie no. Salamat gid Ma'am. Kay Marlene Agumbay, good morning po sir from San Miguel. Wow, keep safe gid kag sa aton San Miguel MPS. Salamat gid Ma'am. Ang binggawan nato nagamonitor man sa subong no. Exactly from the point of view Kabalikat. Yes, correct gid no sa aton dira Bingawan MPS headed by Kabalikat Police Lieutenant Philip Hirao. Salamat gid sir kag sa tanan nga katapos sa Bingawan ni MPS. Kay Sir Oscar Servidad, sir, last time to no wala ta gid ni maabtan ng comment ni sir. Pero by the way subong bawi kita no. Thank you so much gid sir no for monitoring. Watching from Tinyuan, Cabatuan. Salamat gid Sir Oscar. Keep safe gid. Bingawan no, insightful discussion. Salamat gid sa aton sining Bingawan MPS nga nagatutok gid no. Kag kabay no ngati mapasa man ni nato ng aton sining mga topic no, every time nga makaligwa ka mo balikan nyo kanami sining discussion especially sa mga parents and guardians naton dra. Salamat gid Bingawan MPS kay tata ni Provido July. Happy Maragtas Festival Mina. Wow, subong Maragtas ni ma'am. So thank you so much ma'am no kag happy gida no, happy Maragtas Festival gid sa Banwasang Mina no, subong ni Guro ay. No ma'am tata ni Provido July, salamat gid. Tadi ko may padala pagit ka balik. Yes, open kita dere Open kami bala Christmas, lapit na Christmas. Oo, so kung may mga papas pagi mo dira nga mga comment before we end no, balikanin naton.
no kaga pagabasahon nato no para sa inyo nire nga mga loved ones no sa mga parents and relatives naton dira mga kauturan. So manubali kita Ma'am Princess no ano pag mga bilin naton nga topic. O kung hindi karon mabdan continue naton next mabdan tani kay duwa na makabilog nga bilin. Lang. Sige, banata. Yes, kabalikat Vince, no? So, babalik ka, manumbalik kita sa aton topiko, no? In which, no? Kung paano pagid naton matatapan naton kabataan, no? So, especially sa mga parents, gino nga aton nga gina-reach out para nga mas gid sila, mas maka-widen, kag mas maging prosperous nga parents. Prosperous nga parents, no? Oo, nga kag maging tagni ang ma-validate Manila no mutong yabatay na ma-validate nila ang ila self kag makakita man as a parent no mabalaan man naton kung ano ang mga possibly nga gakatabo sa aton kabataan emotionally, physically kag mentally. No yes kabalikat Vince no ang aside from that no kabalikat Vince no dapat kita man ang gahatag sang advice aside some advice nga ginahambal naton kaina is we have to empower them with the responsibility no kabalikat Vince no itudloan ta sila no nga i-empower ta sila dapat may responsibility ka may limit ka anong dapat mo nga obrahon ano dapat ang diin ka lang asta kag kita gid ang matuy-tuy sa ila kabalikat Vince no in which bala nga kung obrahon mo ni kung amo ka ni sa in the future no ang amo ni siya ang mga posibleng nga maagom mo. Pero kung ikaw, gapawala-wala ka lang as amo ka na, amo man yung pwede mo malabyan, no? Pero kung ikaw nga sa parent mo na ganihan bala ton role model or modeling bala nga stage kablikat Vince, no? Nga kita nga parent, no? Kung positive man ang makita sang kabataan nga ano kita tawag ni ang mayo, tawag ni achiever, no? Hindi ko man ginambal nga kung hindi ka achiever, hindi ka mayo nga parent ha. Pero ang makita bala sang aton kabataan nga si mama maskin amo lang ni gapanglaba, gapang ano ginagaydan niya kami as bisan ano ka sa koon no aragid may time gid sa amon maskin ano na klase nga trabaho ang ginaano sa aton parents basta ano lang legal kag maging proud ka gid ya kabalikat Vince no kay especially kabay pa kung ara pagid sa mga pigado nga stage ang pinikanan pero wala gid sila yaga ano no mambal kabay nga abaw bisan si mama as papa ni grabe ni pasugalon no pero may times na sa amo ay medyo okay man no sipad baraya no ga ukay ni bagungon pero may times na sa amon no muna bala galingan mo lang na kabalikat Vince may times sila sa imo pero ginatudloan ka mo magsugal no tayo mo na bala basi bala magsugal man ang kabataan wala kay syempre kagi ka na kabalikat Vince yung tudloan ka magbaraha-baraha. Actually na kaloyan man kabalikat Princess ang nabalaan ko sa subong no nga nagtatakit sa pinsar ko amo-amo lang. Parehas gid. Wala gid yung pulo sa baraha. Importante no may ulidia lang gamay pero importante amo-amo lang no. Yes, no kay wala matadabi hindi matabi sugarol kabalikat Princess ya. Pero okay na siya kabalikat Vince at least wala kita may na ano. Managani nga basta negative na lang dito na lang pag kung ma-stay ka na lang sa Mayo kabalikat Vince no. Ang stay there no. Hindi kita wala ara ka na sa tuo tapos nagwala ka gulpi. Basta sa insyakto, stand your ground. Pero kung balaan mo nga do bukat maya dya impluwensya anak nimo, itsapuira Tapos may mga balwa ginaya nga upod min. Nami to ya. May impluwensya. Budlay dra kon mapa-impluwensya ka. Balaan mo na gid nga sala, balaan mo na gid nga bukat maya pa impluwensya timo ka diyan. Kag ang dapat ang i-instill na sila, amo na gid responsibility kabalikat Vince no. In which bala kung ginhimo mo isa mo na ka sitwasyon, you have to be careful kung anong consequences niya no. Kasi everything na ginahimo naton, everything we do sa aton kapwa, sa aton kaugalingon, may ara na siya nga balik, no? Kabalikat Vince. Gapatigi ko sina kung anong ginahimo mo sa kapwa mo, mabalik gid na sa imo. Ano na law of nature na. Yes. Sa mo na blang once nga kung may ipanggas ka, amo man na anihon mo. Oo, correct. Sakto gid na kabalikat Vince. So, ang abi nila nga sa kabataan or mga malain nga ga-ubra sang bagay no abi nyo hindi nyo na siya anihon no ang may mga luxury car anihon mo ang ano no na so kabalikat Vince dapat ang may ara kita dapat sang guidance gid nga dapat anything na gina-impose ano naton is may ara gid nga reward gina-impose ka gina-propose na yes gina-impose ka gina-propose may reward siya kung mayo siya pero kung once nga hindi siya mayo may consequence ina no kung hindi si Lord ang masukot sa imo subong no kay ginakisama bal sila nga pati kada dugay pa na
No? Kay syempre kita gid yaga patigid ko na isa mo na nga ang hinambalon kabalikat twins no. Kay hindi gid ya maabot gid yang tion nga sokton ka gid sina. No? So kabalikat twins aside from that no next kita nga is dapat kung in case nga may ada kita nga nakita sa aton nga kabataan no nga unusual. Especially kung may ara sila nga maginhambal nga gamay ga-trigger sila, may ara sila mga traumas. I-assure gid naton ha nga nakapakadto sila sa aton mga psychologists kag mga licensed psychologists no in which bala nga makapabulig sila or maka-seek sang medical help or health nga daw maka-address ang proper term maka-address kag maka-bulig sa ila no kay kabalikat twins no ang last naton nga is if hindi na need hindi na kinahanglan or hindi na kaya sang parents ang problema sang isa ka bata ba siya nga mama hindi ko na kaya like for example hindi ko katulog for several days seek help kay kita ga deny man kita mo mambal kaya nga hindi lang kay basi ang balon karon mabatian kat makita kato sang piyak balay naton ang balon nila may bata ko nga may ara ko nga bata ara naman naton nga ginatawag nga stigma no kay gihambalan nakita ya na kato nagkadto sa hospital in which nga may mental health problem ka or may mental health issue ka no isuhan ka gidayon no nga muna so dapat kita nga pumuluyo no i-understand ta i-accept ta nga ang mental health is part of our daily lives kid no kaya ang usually akon sa ospital ya kita ya kabalikat princess nakita naton pa-check up lang ya physical lang ya mo no physical aspects lang ang ginapa-check up ta without knowing nga ti 50-50 man no ang sa mental health naton bla mo kung may problema ka sa mentalidad mo no wala ka kabalo nga amo na gali ang imo sinang ginabatsyag nga tingala mo no ganiwang ko do something amo na gali mo problema mental health mo. So which is nga isa gid sa mga dapat natong tutukan. Pag sa mga judgmental liog lang no. Ang iban ganito napa-check lang. Napa-check lang no. Hindi na no nga mo na lang sa aton nga amo na diyon i-assume mo nga mo napa-check up to sang okay di ka tulog nagpa-psychologist to. Ang insomnia kabalikat Vince is normal na siya kabay pa kung ga problema ka or ga strive ka from something na traumatic experience or somehow nga nadulaan ka sang imong pamilya no may possibility gina siya nga depression gina grabe na no depression hindi man siya nga aside from depressive stage no pero amo na ba lang tawag tabla kabalikat Vince may subok may stages na siya hindi nga in the instance okay ka na pares na sa kung pilas no napilasan ka hindi naman at the same time pagka next day okay ka na ibutangan ko lang betadine okay ka na di ba so dapat kita aware man kita sa aton mga may inagyan pa kung mag-ayo man may keloid pa no may inagyan gapon yes amo na ang study pagid kabalikat Vince no nga in which bala kung ma-trigger naman na ang imong traumatic experience ang isa ka instances or isa ka scenario possibility mabalik na siya so dapat ang ginahimo naton if ever nga may ara kita traumatic experiences ginalikawan na siya likawan nga ma-recall ya bala no ga-trigger na siya ma-trigger so that's why ang amo na nga tawag naton ang responses sang aton nga psychological or sang mental health naton once nga ma-trigger siya ang hindi na siya makontrol kay bala utok naton sa utok na kay makita mo sa isa ka tawo mundo ka normal lang no makita mo na pero wala ka baloy ako nanonood sa utok ya no kay we're individually created no ngati may free will kita differently and unique no kada isa sa aton so amo na no nga dapat isa man sa mga dapat naton nga tutukan kung may something nga notice sa imo dira nga mga kabataan no we need to be meticulous no pag-abusin nga bagay no kay wala kita kabalo gali lala na gali no kabalikat princess ngati kinahanglan gigali ang atensyon no sa amo sina nga mga bagay-bagay so amo na no dapat as parents we need to be responsible enough no to guide to supervise sa aton sini nga mga kabataan mo na always naton ginahambal no away lago nagambal ako nung 1% leadership 99% supervision no para sa aton sini nga mga kabataan. Yes, kabalikat Vince no. So thank you gid no sa aton mga live viewers kag commenters nga in which nga nagsubaybay no. Nagsubaybay wala na bilin no. May bilin pa, mayroon pa isa pa gid no. Ino pa sa topic sa pero ubos na ton topic parent and children no. Basaktuhan gid kabalikat Vince no alas 12 na.
Oo, alas 12:03 kag 19:20 segundos. Aba, nagapit no. So nadugang no nga aton subong nagamonitor gid sa subong aga si Ate Vel no aton sini nga Deputy Chief of Police no sang Dingley MPS no kay Ma'am Police Lieutenant no Saibel Limhuko. Yes. Ma'am, good morning. Salamat gid ma'am no. Ma'am. Blessed Tuesday morning gid sa imo ma'am. Yes, no keep safe gid kag salamat gid ma'am always no sa support sa aton sini nga mga programa. Ang gwapahon officer no. Syempre yes, no, sa aton dira nga mga kauturan, no, please padayon gi kamo no sa pagsubaybay sa aton pagid sini nabilin pagid no, and so on and so forth no, ang mga continuous ni aton sini nga discussion about mental health. No, kay next introduce naman naton ang next naton naman nga topic kabalikat princess no. So next naman mga kabinan kilita na naman kita. So sa subong aga madamo gid nga salamat no sa inyo sining nga pag tutok no pamati gid. Correct no sa aton sining programa no nga wala sang liwan sa subong adlaw tie up kita sa DYIS 106.7 Radio Gyon no Santa Barbara mga kabinan. Thank you so much gid sa liwat no Honorable Mayor no Doc Dennis Superficial no as Chief Executive Officer no sang Radio Gyon, kay Sir Buboy Sokal dito ang aton nga station manager no kag sa tanan nga katapo sang Radio Gyon no kay Ma'am Zoila Cordero, kay Sir Genesis Demilio, kay Sir Larry de Atras no kag sa iban pa no tanan nga mga amigo naton dira no sa may Radio Gyon no. Thank you so much gid no. Kag of course no sa aton man subong nga mga live viewers no nga hasta nga matatapos kita no nakaka-map kita sang sobra 2 million 20 million no ka mga live viewers sa subong aga mga kabinan. And consistent no kabalikat princess. Thank you so much gid. Hopefully no next nga mga program naton no ara gid kamo no. Kaga mo na regular program naton kapik kag balita naton from Monday, Wednesday, Thursday and Friday. Kaga nga aton sining Ilonggo Caps on Air no from kada Tuesday no subong adlaw no with Radio Gyon. Yes, 10 to 11 AM no sa Radio Gyon Santa Barbara. Kaga Martes mo na subong topic naton mental health, and we best no mayara man kita nga topic sa kapikbalita naton no 11 to 12 about mental health man sa gyapon with Mama Princess Estabilio. Yes, thank you. And ang aton sining regular program every Sunday man sa Ilonggo Caps on Air from 11 AM to 12 noon no with DYKO 88.7 K5 News FM Philippines. Serbisyo may puso. Kag sa ato naman sini no every 1 o'clock 1 PM to 2 PM in the afternoon naman no every Sunday ang aton sining time slot no sa XFM Iloilo Radio Patrol no 100.7 XFM Iloilo Radio Patrol mga kabiyanan, katropa mo. Exciting. So muna no sa subong aga, thank you so much gid no halin na lang dire no sa aton sining nga kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaalwan ni Dr. Ramil Oy. Madabog nga salamat sa inyong pagtutok sa aton sining nga programa Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayan Emanuel Arsalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, nangin kaupod ninyo sa subong aga no. Of course sa aton sining world class technician Police Staff Sergeant Christopher Tupi Digna nga sa subong nagapisik-pisik no do pasayan lang. And Energizer. Yes, and Staff Sergeant Erwin Magarso ako naman ang inyo kabalikat anchor Police Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Kag ako naman kabalikat Police Corporal Princess Ruth Margaret Estavillo. Until next time, inyo masaligan.